Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginatus kay mga katapos ang X-Man o kung grupo nga nagapamatok sa mandatory vaccination ang nagpatigayon sa Freedom Caravan sa adlaw mismo sa pagdumdum sa anibersaryo sang People Power EDSA Revolution. May report si Nico Delfin. Kadungan sang pagdumdum sa ika-36 nga EDSA People Power, nagkaravan ang katapos ang X-Man ukon grupo sa mga nagapamatok sa ginakabig nila nga mandatory vaccination. Halin sa Panaad Park and Stadium, naglibot sila sa mga dalanon sang syudad. Now this is Freedom Day and we are fighting for our freedom to choose whether to be vaccinated or not. Kabahin sa ginapamatukan sang grupo ang nagapadayon nga pediatric vaccination kag ang pagpatuman sang restrictions sagud mapilitan ang publiko nga magpabakuna kontra COVID-19. Nalakip dring pag-require sang vaccination card, negative RT-PCR o kon rapid antigen test result kag pagdula sang iban pa nga pribilehiyo. This is some sort of discrimination. You cannot discriminate the vaccinated from the unvaccinated. Under our constitution, we are entitled to the equal protection of the law. Nagpondo ang caravan sa likod sa mall sa reclamation area kag nagmarcha pakadto sa public plaza. Kadaman sa mga nagupod sa caravan, mga kilala nga personalidad, mga negosyante, kagiban nga professionals nga nagbitbit sa mga banners nga nagakontra sa ginapatuman nga vaccination program. It is still just experiment. I don't nga ang sigihon gid nila nga persigihon gid nila ang mga tao nga magkuha sini nga I mean it's dapat choice na yan nato. I mean pag gusto way kita kasuya kun imo yang gusto. Pero kung hindi mo gusto nga i-force ka kag nga labuton pa sa mga bata. Ginpahayag naman sang local health officials kag bisan sang katapos ang Bacolod Emergency Operation Center nga ila ginarespeto ang desisyon sa mga individual nga nagapamatok sa vaccination pero ginakinahanglan ang pagpatuman sa mga pagsulundan bahin sa mga unvaccinated agud man nga mapangapinan sila batok sa epekto sang makamamatay nga balatian. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.